Ginpasidunggan sang Iloilo City Government ang mga ginkilala nga most outstanding city government employees kadungan sang flag raising ceremony sang Iloilo City Hall. Suno kay Iloilo City Mayor Jerry Trañas, proud yun ini sa mga empleyado nga nagatrabaho sang husto kag nagaserbe sang maayo sa mga pumuluyo sang syudad. Dugang pa sang alkalde, apesar nga madamo pa sang dapat kag sarang nga himuon sa Iloilo City Hall, nagakadapat lang nga kilalahon ang mga efforts sa mga dedikado nga mga empleyado sa syudad, ilabi na ang mga efforts nga ginhimo sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic. Nahibaluan nga 33 ka mga empleyado ang ginkilala bilang most outstanding government employees kag service awardee sa diin ang kada isang nakabaton sang certificate kag 3,000 pesos nga cash incentive. Ini si Kabandarang Alex Escalante, nagabandara sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Empleyado extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.